Sa number 8, ang ordinansa nga mag-regulate sa mga e-bikes sa dalanon sa Bacolod, aprobado na sa SP. Ang tagsa ka barangay na sa Bacolod City ang hatagan sa syudad sang otoridad nga mag-issue sang prangkisa sa mga electric bikes nga nagabiyahe sa ilang mga lugar. Ini matapos ginaprubahan na sang Sangguniang Panglungsod ang ordinansa nga giduso ni Councilor Dindo Ramos Miyerkules kadlaw. Base sa mga ordinansa, ginahaylo ang mga barangay nga magdihon man sa kaugalingon nga barangay ordinance para sa mga e-bike nga nagabiyahe sa ilang barangay. Ilay butang sa among ordinansa kung sa diin ipahamtang ang terminal sa mga e-bike nga ila nasakpan, otorisado nga mga rota kag ang kantidad kung pila ang bayaran sa isa ka driver agud magkuha sang prangkisa. Sunod kay Ramos, barangay naman mismo mapasa sang fixed fare rate para sa mga nagabiyahe sa ilang lugar. Apang antes mahatagan sa prangkisa ang isa ka e-bike driver, kinahanglan nga mapaidalom siya sa anay sa training sa Bacolod Transport and Traffic Management Department. Kung matapos na niya ang training, paghatagan siya sa syudad sang driver's license nga nagahatag sa iyang kapasidad nga magkuha sa pasahero. Kiklaro ni Ramos, sarang man ma-revoke ang prangkisa sa isa ka e-bike kung madakpan ang driver sang BTTMD nga nagabiyahe sa gwa sang yarota, sulit-sulit na traffic violation. Kag kung hindi na maayo ang kahimtangan sang ginadala niya nga e-bike. Kung may prangkisa na ang driver gikan sa barangay, kinahanglan man siya sa gihapon magkuha sang business permit sa syudad, agud mangin legal ang iya pagbiyahe. Dapat ma-comply sila, i-regulate sila, pilala sila kabilog in a certain barangay. Kag kung ang barangay gani mag-enclose siya sa isa ka barangay or may ruta sa isa barangay, it should be subject of a barangay resolution na gina-allow yung ina nga ruta to pass through the area of jurisdiction sa isa ka barangay. I think provided sa aton nga na ordinance nga hindi lang sila kapag gusto-gusto